Tatlo ginbawian sang kabuhi, tatlo pilason sa separadong aksidente sa Negros Occidental. Si Aileen Pedreso nakatutok. Ginbawian sang kabuhi ang 26 anyos nga rider nga si alias Mel sa aksidente sa Barangay Zone 15 sa Talisay City. Sunod sa kapulisan, papauli na sa Silay City ang biktima apang wala sini na kontrol ang pagmaneho rason nga nagbunggo sa Center Island. Patal nga pila sa ulo ang gintunaan sa kamatayon sini bangod sa impact sa iya pagtabog. Siguro na overshoot lang gini siya ma'am or na lose control gini sa iya nga ginadrive ng motor. Isang patay, samtang duwa naman ang pilason sang nagbunggoan ay ang duha ka motorsiklo sa Barangay Salvacion, Murcia. Sunod sa Murcia Police, nagtuyo nga mag-overtake sa ginasundan nga truck ang motorsiklo nga ginamaneho ni alias Allen, 19 anyos, apang nagdiretso ini sa nagapadulong nga motorsiklo nga ginamaneho ni alias Reto, 24 anyos. Bangod sa impact sang pagkabunggo, patay ang angkas ni alias Allen nga 15 anyos nga lalaki matapos nagtabog. Pareho nga pilason ang duha ka rider. Tingali niya sa Murcia, duwa ni sila gang kasanay. Execute niya sa mga overtakta niya sa truck. Wala niya makita, may sugata, gulpin ng motor. Pagsalpukanay nila, ang angkas niya isang rider, nagtabog. Sa Barangay Maubagos City, patay ang rider nga si alias Chris, 48 anyos, samtang pilason ang angkas sini nga si alias Paul, 22 anyos. Ini matapos sa kabunggo ang ilang motorsiklo sa nasugatan ang motorsiklo nga ginamaneho ni alias Tony. Pila sa ulo kay iban pa nga bayin sang lawas ang naagom sang biktima. Ginahulat pa sang kapulisan ang desisyon sang himata ni alias Chris. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.